Nakaibalo ka ba lang ako ng imong mga parents, nanay mo kag tatay mo may diabetes? 70% man ang chances nga diabetic ka. Ang pinaka-common gid nga diabetic factor is actually ang genetic. Genes, no? So if you have two parents, no, nga diabetic, nanay si tatay, ha? So particularly imo gid nga ascendant, no? Si bay ilang dani si tita kag si tito. Si tatay gid kag si nanay diabeticon, you have the probability nga maging hindi diabetic 30%. 30 ang hindi. Ang hindi. So you can actually just be creative and know that 70% you might be a diabetic, but there is a 30% chance. Ang diabetes, ang isa ka chronic disease nga nagakatabo kung ang imong nga pancreas wala nagaproduce ang enough nga insulin o kung ang imong nga lawas wala niya ginagamit ang insulin nga iya man nga ginaproduce. Ang insulin, ang hormone nga nag-regulate sang aton nga blood glucose. Ang hyperglycemia naman o kung ang pagsaka sa blood sugar, amo ang common nga effects ng uncontrolled diabetes. Kag ini ang mahimo magresulta sa mas seryoso nga komplikasyon parehas na lamang sa pagkabulag, pagkautod sang tiil, stroke, heart attack kag kidney failure. Kung isa lang sa imo nga mga ginikanan ang diabetic, 40% ang probability nga diabetic ka man. How about isa lang ya ka-parent, no? So, kung isa lang ka-parent, whether mother or father, 40% ang probability nga maging diabetic ka. So, dako ang tsansa nga pwede kaya hindi maging diabetic, pwede nga wala ka sang diabetic gene. Kay man ang diabetes, nakuha mo sa inyo nga genes. Ang ginahambal nga kung pala inom ka sang soft drinks kag palakaon ka sang tamis, ma-diabetes ka, hindi ina matuod. Kay man, ang matuod sina, simptomas na ina nga may diabetes ka na. No, hindi na tuod nga tungod mo ka mag-inom soft drinks, tabo grabe ang pangkalamay mo ma-diabetic ka hindi. Actually on the contrary, simptoma ina sa mga tao nga may diabetic kaya ang problema nila is ang kalamay hindi bala magsulod sa muscle, ti ang muscle ta ang iya na nga pagkaon glucose. So gutom sa permi. So bisan damo-damo ka na glucose sa imo nga blood vessel, ara lang gid sa Japon niya sa sagwa kay hindi sa mapasulod. So ang tendency is mangita tamis. Na, so amo na ang ga-explain isang behavior sa mga diabetic nga gusto nila tamis kay kapangita sa pagkaon. Kag ang pinaka-common nga cause ng kidney failure amo ang diabetes. Kag nagadamo ang mga dialysis centers bangod kadamo sa nagaka-kidney failure. And of course, one of the problematic aspects of complications ng diabetes is ang kidney failure. So, isa sa mga top causes actually sa kidney failure. We call that diabetic neuropathy. So, ang pinaka-earliest sinang assign kung kaisa, sa laboratory mo lang na makita, nubo creatinine mo. Tiyan, balil, nubo pando creatinine ko. Tinga paano may kidney problem ko. Kung diabetic ka, kag nubo creatinine mo, it means ga-overwork si kidney para pagwaon ang kalamay. So, more than 100% ang function niya. Kabaluman ta nga ang isa ka engine sang salakyan kung sigihon mo bera dugay-dugay mapalyana. Gani, hindi na magulat nga maglala o kung magresulta sa seryoso nga komplikasyon ang ginabatsag mo. Mas maayo nga samtang temprano pa magkonsulta sa doktor kag magpa-laboratory test ka na. Sa Riverside Medical Center, may pila ka mga test nga available anytime para mahibaluan mong imong nga kondisyon. Mayara kami test for risk assessment, monitoring, kag diagnostic. So, mga test na siyang usual ginagamit or gina-request sa mga doctors to assess whether or not the patient is at risk or do have diabetes. So, start na siya permi sa random blood sugar, yan, fasting blood sugar, partner with cholesterol or lipid profile. Tapos, to check the average blood glucose levels, gina-requestan man sila sa glycohemoglobin. So, muna siya ang daw mga main test or common test na gina-request ang doctor to assess. For more inquiries para sa mga classes ng test, magtawag lang sa number sa inyong screen.